Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Pagbaton sa mga fully vaccinated individuals nga wala na siyang ipakita nga negative RT-PCR test result o kun negative nga antigen test result ang igapatuman sang Negros Occidental. Ini para sa mga gikan sa mga lugar gaya sa Alert Level 2. Sunod kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, ini kasunod sa pagpaidalom sa National Interagency Task Force sa probinsya sa Alert Level 2 sumugod Pebrero 16 tubtub sa katapusan sa bulan. As of press time, talakayon pa kun bala malakip man sa among pagsulundan ang mga fully vaccinated nga mga gikan sa mga lugar nga napaidalom sa Alert Level 3. Pero sunod sa gobernador, ang direksyon sa probinsya ang mga pagtugot sa pagsulod sa mga fully vaccinated travelers nga wala na sang ipakita nga negative RT-PCR test o kun antigen test result. Sunod sa gobernador, kung natawon, naganubo naman gid ang kaso sa COVID-19. Sa karon, 2 flights per airline per day ang ginapatuman sa Negros Occidental. Pero sunod sa kay Lacson, talakayon pa kun bala magadugang sa flights padulong sa Negros Occidental. Parayon man ang pagbukas ang Capital Lagoon kag temporaryo nga ginsira damlag pa para sa mga kabataan. Sunod sa kay Lacson, ginalantaw Manila nga ang posibilidad sa liwat nga pagbukas ini para sa mga menor de edad. Ang sunod sa Bacolod, ang napaidalo man sa Alert Level 2 tubtub sa Pebrero 28. For sure, we will now allow fully boxed individual travelers to come in without any presentation of an RT-PCR or an antigen test. And then especially if they're coming from alert level 2, yes. Pag alert level 3 ago, but fully vaccinated? What's happening lately kasi very few na lang din ang mga positive cases, no? Kung kisa ganyan, zero na.